Ilan na, taga-Alangilan, good morning. Kay Centros, Aspan, Kanoy, good morning man. Tami ako kay Arnold, DC, Nairose, Joey, naga-monitor sa imo. Sige, kadaaga. Si Dodge Dalidaw, morning lang kano kay Perla Dalida, kag Sinika Mahilom. Kay Diding Aloaminto, good morning. Kay Billy Aybay, pangapita, tugnaw naman chimpo. Amihan na mo. Si Roger Burgos, good morning kuno kay Mama Winnie Giray Burgos, sang Biscom Compound, Binalbagan, sa kapiyan ni Lolita Binyas, sang Paglaom, Binalbagan. Sige. Kay Gloria Lara, good morning man, monitor sa Barangay Palayog, Hinigaran. Kay Hasmin Roldan Rabilio, good morning man, subungan kay Nancy Garcia, kay Elmer Buyet Villamor, good morning. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:10 na. Balik ako pagkatapos ini. This is my life. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila.
regarding sa Action Radio Bacolod, nagpasalamat natin sa LTO na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Nagpasalamat natin yung patigayan ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat din sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw 31-30. Una nga bula resulta 31 kag 30. Second draw 31-34. Ikadua nga bula resulta 31 kag 34. Third draw 15-8. Ikatatlo nga bula resulta 15 kag 8. Aber, rekta kita. Iyari na ang Luto Result. Ang resulta sang Luto 3. Una kita, 642. Ang jackpot, 24,684,429. Ang jackpot, 24,684,429. May isa nga nagdaog, milyonaryo. Nagdaog sa 642 pamati base ikaw ang nagdaog sang 24 milyones. Ari ang kombinasyon in any order 28 10 30 8 1 16. Kombinasyon sang 642 28 10 30 8 1 kag 16. Okay na? Ikaw ang nagdaog? Saylo kita. 649. Ang jackpot, 15,840,000. Ang jackpot, 15,840,000. Kombinasyon in any order. 6, 43, 21, 16, 40, 45. Resulta sang 649, size 43, 21, 16, 40, kag 45. Sa ilo kita, 658 baw. Dako ng jackpot, 158,067,330. Ang jackpot sang 658, 158,067,330. Kombinasyon in any order 17, 42, 28, 44, 25, 58. Resulta sang 658, 17, 42, 28, 44, 25 kag 58. Action Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Kay barani ni Rico da, good morning. Morning ko no kay Bukay aming Opsima Gingging Perez Konsing Baran. Halin kay ni Rico Baran sang Sitio Pait La Carlota. Si Imbong Jukampo upod kay Kapbito sa Maaho, good morning da.
kay Mario Olvido Aquisa. Morning, pangapita, tamyaw ko akon classmate sa Sinda Adila, Binta Cordero, Guardian Mayo kag Talidong sang mayong aga. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Ngaliwa, tamyaw ko mga pariente ko sa Gimaras Evangelista kag Vilches sa Quezon family. Sa kay Nunoy Efren Salanap, good morning man. Kay Melvin Piñapel, kay Connie Laparan, morning. Tamyay ko na pamilya Laparan, Labanigo, Turbila, kag Esparicia. Ang nagatamyaw Connie Laparan, sang Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kay Juan Cordero, Baskog Ulande, kay Asini Magbanwa, naga-monitor sa Riyadh. Taga Riyadh, good morning. May lang pag monitor da. Mabulubaskog signal da. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Ari anayo ang epektibo bala kag natural nga paracetamol kag pangtapna sa mga sintomas sang trangkaso kag COVID. Bluterna plus capsule. Suno sa Phytomedicine Journal sang tuig. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Maagyan ka kalinog, ano yan, matiyag mo nga, magamuna ka basko nga daw, ginaduyan ka sang linog. Porte, gatigulang naging maguro ang kalibutan, no? Amak mo nga, taga sobra size nga linog ang nagauyog sa abra, porte mo, nagkalaros daktong iban ng mga building. Ano yan ba, tiyago mo labi naging kung kakatulog bala? Kung gabi kag kagaon, gasala-sala kaguro, no? Action Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Balik ako pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Barangay 684. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy Pang, to palala na sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Kasi TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga Isite na. Siling sang migo ko niya daw wala gina palayag ang rollback. Palayag mo imo na yang ang rollback at titing kon mag pataas a presyo ga palang lapaw. Daw wala gid daw wala ka naganahan magpalayag nga may rollback. Mayo na lang na. Nga siling ko bisan jutay nga may iban-iban. Pero kon balita bala daw ka luya no. Pero kung pataas gani presyo daw gari na gumbalang mo. Hamak mo imo yang kung pagtaas ang presyo pagkaaga ang tanan nga mga gasoline station so ara imo gaidas nga salakyan daw nami ya batyagon kung magtaas daw kasadya pa sila kung mag-rollback daw subo. Porte kagamay-gamay sang pag-iban presyo kita mo gilang na. Kay Jocelyn, good morning. Sa kapihan na, si Munsing Syuko nagpa-Amerika guroy. Tinabilin da, mo si Joel Perido kung kakanto da, si Jubert Carion, si Mayor, si Bida Tumbos, si Paring GC Sindico, si Roger Aguirre, si James Patalagsa, si Bibitan, si Parikano Rivera, mo kung kapit-hapit da sila ni Lore Apurado. Ang mga ministeri adlaw-adlaw sigurado ko kanday Boy Bala, Dot Sulibin, Munit Rujas, Nelson Distrito, Jok Torres, Larry Benitez, si Maral, si Pariid Jamson, si Billy Caro, si Jimmy Candelario, wala di absent, sila ni Polding Hipis.
Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:29 na pasudlon ta na ang report sa Bacolod City Hall na intercept nga pork product sa Bridco Port. Uy, naglabot na kuno 600 kilos ba? Kadako ba? Balita City Hall. Detalye upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Bayan Action Fred, naglambot na sa masobra 600 kilos sa mga pork products ang na-intercept sa Joint Task Force kontra ASF sa Bacolod kag Negros Occidental sa Bridco Port nga gikan sa may probinsya sang Iloilo humalin Oktubre 10 sa tubtob 23 sa tuig 2022. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bacolod City Veterinarian Dr. Maria Aguila de la Torre nga sa among numero Action Fred kapin 500 pesos ang gin-ship back o kung ginpabalik sa Iloilo samtang may kapin isa kagatos ka kilo naman ang ginsunog sang task force sa Bridco area. Sunod sa City Veterinarian, kada adlaw mayara sila sang ma-intercept nga mga produkto sang baboy sa may Bridco Port. Kadungan man sa hugot nga monitoring sang Joint Task Force kontra ASF. Halos every day may confiscation. Halos every day. Yes, halos every Hindi day. pa din sila aware, Doc. I do not know kung aware na sila or ano. Dapat yan si Bacolod City Veterinarian Dr. Maria Aguila de la Torre. Sa mga mahilig magpangape pero health conscious, sa akong gina-recommend yung life extension. Pismas da, gasalakit lunggan mo. Tabo ni mo nga ba kag ilong ay kabudlay. Di basi pa lang malapit-lapit na makabalik kita sa normal. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:33 na kay Jan Iskira, good morning. Sila ni Kati Berda wala ni absent adlaw-adlaw. Nagaupod ni sa aton tagsagid kakaagahon. Balik ako pagkatapos ni. Southern Plus Gold. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod.
Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so good nila sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Nga pag sa page, i-like, i-share na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Prince Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record ang kinanglanon nga makapag-titikpar ka na. Bukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan kagin ang Action Radio. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka ka. Assistant Desk ipahamtang sa mga area of convergence bilang kabahin sang Oplan Ligtas Undas 2022. Detalye sini upod kay Aksyon Jan Diaz. Action Fred magasugod na sa pagpahamtang sa mga Police Assistance Desk ang mga kapulisan diriman sa probinsya sa Negros Occidental inabilang man sa pagpanghanda nila sa palabuton nga Fiesta Minatay o kon kalakip ini Action Fred sa pila ka mga preventive measures batok sa mga krimen nga mahimo magluntad sa idalo man sang ilang oplan o kon operation plan Ligtas Undas 2022. Sunod diri kay Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang NOCPO nga sa subong amo na ang isa sa mga ginalantaw diri na pinakamaayo kag pinakaepektibo nga mga tikang agud masiguro nga mabuligan gilayon ang publiko sa tion sang ilang pagkinahanglan. Sunod diri kay Catalogo Action Fred magasugod ang pagpahamtang sang pads sa mga patio, sa mga simbahan kag pilaman kay mga areas of convergence sa Oktubre 31, 2022 Lunes inang adlaw Action Fred kay ang implementation plan abi sang NOCPO magalawig ini tubtob Nobyembre 3. Susunod rin kay Catalogo from October 31 to November 3, ekspektaron nga may ara gyapon sang pulis nga istrikto nga mga bantay sa mga kapulisan. And bagod man sini, dumilian ang pagbitbit o kon pagdala sa mga kontrabando kangay sa mga matiliwis nga mga pagkabutang Action Fred. Dugang pa diri ni Catalogo nga ang publiko bla, hindi ka mo magkadlo kung may mga pulis dira sa mga lugar kay ina silang pwede ninyo nga kadtuan o kon dalangpan sa tion sang inyo man nga pagkinahanglan. Nagapat
pamati diri sa katalogo nga dako mabuligid sa mga kapulisan nga ara sa ning mga areas agud masiguro nga mamintinarma ng kalinong kagkatawhayan samtang ginadumdom meaning adlaw o kunang Piesta Minatay Action Fred sa November 1 and 2, 2022. Sa atong tanan nga mga kaaksyon at sa mga mahilig dira maghigop sang mainit nga kape kon kaagahon basta kape. Ari. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sunod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganito. Prangkoda, good morning Morning makuno kay Erwin Gonzales, kay Potpot Salimbot, kag kay Olivia Mirarare. Sige, morning kay Esther Senyoron Lameres, nagamonitor sa Naik, Cavite. Taga Cavite da, kamusta ka mo da? Okay lang. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:41 na. Balik ako pagkatapos ini. Kung ikaw nito, pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa Ang inyo? permit gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gahulam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result niya. May si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapang laba ko. Bantayan nyo gidayang ang mabatian nyo. Kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basit siya ko. Nadala, nagkik kami nga. May pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos kami. Tapos sa mga skila. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulam. May pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sapon kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa nakulbaan ko per may basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayang nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nakuya, ako makulam. Siyempre,
abogado. Tapos, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam niya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, binabantayan na Kapit 78, dahimuon niya yung hanan working. Wala na. May opisina pa. 29, kamo sugod pahuay ba? Kalawig ni sa pahuay nyo, 29, 30, 31, 1. Sus! Nga pahuay. Puerte sa pagkalawig-lawig sang inyo sini pahuay. Oy, happy birthday ko no kay Lilinet Aldeguer. Kay Lilinet Aldeguer, happy birthday. Kay Eden Baliguas. Kag kay Cristita Dicina Clarita. Sang Bacolod City High School Class 76. Happy birthday sa inyo. Basi Banisa Mayo, nabago ka lang ha? Oh, bago lang ko kagwa sa learning education sa Mayo Clinic Charter. Amo nga late ko. Sige. Bisan late basta ara. Alin sa Rochester, Minnesota State, USA. Good morning da. Kay Dines Nuestro, good morning man. Pasudlon ta na yung report. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Fred, handa na ang Bacolod City Police Office kasunod sa pagbantay kag pagchekyar sa seguridad sa All Saints Day kag All Souls Day diri sa siyudad ng Bacolod. Sunod diri kay BCPO Director si Police Colonel Thomas Joseph Martir nga handa na ang security plan para sa PNP Oplan Undas 2022 that is in cooperation man sa Interagency Task Force. Sunod diri kay Martir ang pwersa sa mga kapulisan from stations 1 to 10 nalarkip na diri ang mobile police unit kag ang Bacolod City Mobile Force Company ang iga-deploy sa pagbantay sa tagsa ka mga pribado kag pampubliko nga mga sementeryo. Dugang pagidiri ni Martir nga mag-umpisa na sa sininga semana ang mga kapulisan sa pagbutang man sa police assistance desk sa tagsa ka mga sementeryo. Lakip na diri ang paghatag sa mga pahanumdum sa mga pumuluyo nga magabisita man aksyon na Fred. Then magapatigayon man sa police visibility patrol sa mga terminals and mga kapulisan na lakip na diri ang presensya sa mga kapulisan sa mga baligyaan sa mga bulak kag mataw nga lugar. Reports and patrol ginadulong sa inyo sa D3 Bayo. May power combination.
Philippine Standard Time, las 5:54 na. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Kabat. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.